Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 48 minutos nakaligad sa takna nga alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon na Radio Philippines Standard Time, alas 4:40 yan 9 na. Salawat mayong hapon na naman kamusta tanan-tanan nato sa mga kaaksyon. Yan ka mga bahin sang kalibutan, Mapaluzon, Visayas, Kamanakon, Mindanao. Yara kita sa ikaduwang biyernes ang Hulyo tuig 2021. Biyernes sa mga adlaw, balik kita temporaryo sa sading pagpangalagad sa sading edisyon. Bangod sa nga pila sading ka mga adjustment sa schedule. Action reports after edition sa mga sukit naton sa sading panatunturan sa mga bag-o lamang nakamonitor kag nakatutok sa Action Radio Bacolod. Manin ibantaran nga tao ya permi nagapamati sa radyo mayara nga bag-o lamang. Naong nga naka PR gali nga maayo gali ang habi nga pagpabati sa balita sa radyo. Di ginaya malikawan puruti kalabanan nga mga kaaksyon naton, mga kaaksyon pati na sa ibang nga nasyon. Nagatutog gid sa masami sa taran-taran nga mga palatunturan sa Action Radio Bacolod sa Isoso 4. Ay di na malikawan nga mayari kita sang bago nga mga tagpanabati. Bago man akong dumaan, welcome na welcome kamutaran sa sading nga palatunturan. July 9, 2021, inyong action, action na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano ton kag balbalon tara mga nagabaga nga mga pangulong dinalan una kita sa bayan sang balita lokal. Action Radio. Ang bakunahay sa mga barangay nagapadayon sa Bacolod. Turok sa wala, turok sa tuo. Kuret kag kurisong. May paaman pang aragoy kag aragay. Sa gihapon na munang reaksyon sa nga mga tao nga ginabakunahan pero may mabatian nga reaksyon sa mga gina-injectionan. Di na balakutob ang vaccination program sa nga Bacolod. Ang medyo good news lamang dari mga kaaksyon bangod sa sulod sang pilakadlaw ang record nagapakita nga damo ang nag-aayo sa COVID-19 diri sa Bacolod. Ikumpara naton sa mga tao nga nagakatapikan sang gagaw. Pero ang masubo lamang mga kaaksyon bagod di gihapon punggan. Ara gihapon, nagakatabo sa gihapon nga may nagadugang nga nagakapugday. Ang COVID-19 update sa Bacolod kag Negros Occidental dugay-dugay aton man hibaloon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bangkay sang nurse nga katapo man sa militar nga kalakip sa mga napatay sa naghugpaas sang ang ila sa ginasakyan nga C-130 aircraft sa Paticol sulod Domingo
nagabot na sa Davao Air Station. Headquarters Tactical Operations, Wing Eastern Mindanao, sa Barangay Sasa, Davao City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si First Lieutenant Siena Alexandria Tato, Nurse Corps, isa sa mga nakasakay sa C-130 aircraft sa Philippine Air Force. Naghugpaas ini mga kaaksyon Hulyo 4, nagligad lamang ini nga Domingo sa Barangay Bangkal, Paticol Sur. Ang bangkay mga kaaksyon ginsugata ini sa mga miyembro sang pamilya kag mga abyan ni First Lieutenant Tato. Mayara sang full military honors kagin patigayon ang pinakamasakit nga nadangatan sang saning pamilya tangod sa hoben nga edad. Ang kalabanan nga mga nagkalabata ito, kita nyo man ang ilas rin mga laragway, hindi bla? Lunsay tanan mga hobines, mga fresh graduates, mga bago lamang nakagraduar mga kaaksyon. Di pinakamasubok ka, pinakamasakit, inibat sa goon sa pamilya sa mga nagkalabatay. Hoben nga edad, bago graduar, kung tani amo pa nang ginapaabot nga makapaalibantar sa pangabuhi sang pamilya. Pero sa isa lamang mga kaaksyon, kapisok. Ang tanan nga handom na panas, ang tanan nga ginaplano na tunaw, bangod sa trahedya nga hindi gid malikawan. Action Radio. Dugang nga balita sa bahin sa nga lokal, tumakilid nga taytay sa sityo Kabanbanan, Barangay Bulwangan, Banwa sa Ginubaan, kamustahon man naton kung may tiyempo. Mga 3 na kaadlaw ang nakaligad, sang bumukbo ang ulan sa Banwa, humagunos, kag nagabagusbos ang tubig sa suba. Ang taytay simentado man, ako sa mga tao paugaling nagsurrender, wala makasarang sa puwar sa sangbaha. Tumakilid, ang pilagkabahin mga kaaksyon, naros na kung nagkalawasak. Resulta na bala sa investigasyon ng ginimando ni Mayor Ernesto Estrao, ano balang ginhalinan? Ang kahuyang sang konstruksyon o kung ang grabe kakusog o kung kuryente sang tubig nga naghuganas halin sa ibabaw sang kabukiran. Ano ba lang plano sang Banwa? Simintohon liwat o kung tukuran sang bag-o kag pihoon gid nga mangin mapag-on kag patahomon. Tingawaan naton nga malabot nga dugay si Mayor Ernesto Estrao live sa sading nga palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa oras nga alas 4:56, preparar ang inyo sa nga palamatinan. Dili kita anay mga kaaksyon sa balita nga pwede ged makapahungag sang inyo ilong. Pwede man makapataas ang inyo sa dikilay kag makapalampo. Ang balita dito sa probinsya sang Antique, nga ang sinuman nga makabasa kag makabati daw malipatan ang problema sa COVID-19. Ang balita angot sa mga tawo nga putot. Ang problema sa pagkaputot sang pila ka mga antikinyos. Isa ini sang luyag tutukan sang lokal nga gobyerno sang probinsya. Subong ang gobernador nga si Rodora Cadiao, nag-ako gidman kag nagsiling nga yes, diri sa amon problema gidman. Ang pagkaputod sang pila sa ka mga antikinyos. No offend ha, sa ibanda ha. Ang hambal ni Cadiao, kung nga amo ini natabo sila sa di probinsya, tangod pareho lamang nga daw nalipatan sa nakaligad nga administrasyon ang problema sa ginatawag nga malnutrisyon dito sa probinsya sa Antique. Pero ang pasalig sang gobernador diri mga kaaksyon, ini nga problema ginatutukan subong sang iya sa nga administrasyon, nanong iya sa nga obrahon. Mapain siya sang pundo para sa tukuron nga Nutrition Council kag Nutrition Desk para magtutok sa nutrition status sang mga kabataan
nga nagaedad 0 tubtob 50 ka bulan ang edad. Di magsiling kita 50 ka bulan. 0 halin sa pagkabunag. Ang 50 bulan, isipon na to, isa ka tuig, 12 bulan mo. Di matupa na sa maka-aksyon sa 4 ka tuig, kag 2 ka bulan ang edad. Ang siling sang gobernadora pagpungko ko sa pwesto. Problema natin sa probinsya sang Antique ang ginatawag nga malnutrition. Number 1 ang Antique sa Bugos nga Western Visayas, hambal ni Cadiao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano bala ang ginhalinan sang report? Bangod ang National Nutrition Council, NNC sa Region 6 nagligad nga adlaw, nagpagwasan datos. Ang nagapanguna ang probinsya sang Antique sa mga lugar sa Western Visayas. Sa mga lugar sa Western Visayas nga may madamo nga mga putot nga mga tao. Ang malnutrition maka-aksyon ti man ang estado kung tindog sa lawas sa katawo, patambog ka man, niwang ka man, taas putot, pero ang malnutrition gadayhan, apamangkot mo na among kinalinan, kung nga ang tao putot kalabanan dira sa probinsya sa Antique. Mayara man hitabo maka-aksyon nga minano man ka unat, bastante mas pagkaon, damo gani kwartang iban, wala problema, pero ang katason, hindi gid man kasarangan, pero madidalagon siya sa nga papangabuhi. Mayara milyonaryo, may sikat kag damo kwarta, damo paabiyan. Kung kaisa makakson, ini nga problema, hindi na makabig nga problema gistaw. Ang importante diriya, maayo ang pagpangabuhi. Away sa ginabatsag nga balatian, may gastuhon kag kuton permi nga kwarta, kung kinahanglanon. Anhon mo ang taas kung lang nalipunghoy pa. Sa balita. Hindi bla. Taas lang tuod, pero kulang ang pinsar. Ang utok daw ginasiling bla nga daw bunggo lang. Ito ay na mo na yung problema. Munang balita dito sa probinsya sa Antique. Sa bahin naman sang balita nasyonal. Action El Rey, okay na ng live today. Daw di ko makita, ha? Ikaw be, kuwanda be. Sige. Sa nga monitor dira sa ato sa nga live stream, acknowledge na ka mo dugay-dugay. Sa ilog kita sa bahin sa nga balita nasyonal. Una sa balita. Una sa aksyon. Unahon ko gid mo noni. Amo ng balita nga maayo pamatian sa dalunggan. Ilabi na sa mga kabataan kag ginikanan. Pero hindi tanan nga kabataan kag ginikanan. Malipay sini, labi na gid sa padayon gihapon nga naga-tipig kag pangapin sa ila sa nga lawas. Ang balita nga pagtugot na sa gobyerno sa mga nagaedad. Asang 5 ka tuig pasaka nga makagwa outdoors sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ kag MGCQ. Dari sa Negros Occidental, Bacolod City, ari kita sa GCQ. But sinagon, pwede na. Subong ang reaksyon sang kalabanan ng mga kabataan. May nagasinggitan sa kalipay, may nagatumbo-tumbo bangod pwede na nga makalagaw, may nagahinugyaw bangod pwede na nga makalulambiyong. Pero initanan siling sang gobyerno, dapat kay importante sa gihapon nga updan ninyo asang paghalong ang pagsunod sa gihapon sa health kag safety protocols. Hindi magpanagustuha, dapat ang ulag sa gihapon limitado. Basi sa ulihigol pihon naman kitabla sang pagbutyog naman sang kaso. Sa anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sa mga adlaw mga ka-aksyon, ginsiling niya nga hindi nga pulis sa ika-implementar sa mga lugar nga GCQ kag MGCQ. Pero, hindi pa pwede sa lugar nga napaidalom sa GCQ nga may ara sang heightened restriction. Dire sa Bacolod kag Negros Occidental, ang Negros Occidental daw wagi ba sang heightened restriction. Same sa Bacolod City, hindi bla?
Pero GCQ. Inang GCQ nga may ara sang heightened restriction, lugar nga giningadlan ni Roque, pareho sang Laguna kag Cavite. So hindi pa to sila pwede nga implement ining order sang IATF. Bisan GCQ sila, porong ila sa nga GCQ may paaman nga heightened restriction. Ikon magwa ini nga mga kabataan siling sang gobyerno dapat opdan gid sang may edad na. 5-year-old pasaka o putatabi 6-year-old hindi man na pwede magkalagaw siya lang isa. Importante nga opdan siya sa iya guardian o kung iyag sa ginikanan. Para layo sa isyo, layo sa problema sa ulihi. Ano nga mga lugar ang pwede kadtuan sang mga bata, mga kaaksyon? Laruhon talang ha, hindi pa pwede subong ha nga mga inuras, hulaton yung anay. Kaya may ari kita baya dari task force disiplina sa sunod sa Bacolod. Papagwa na sang official gid nga guidelines sa atong sa gobyerno nasyonal, hulaton anay nato na. Kay dira na mga kaaksyon isaad ang petsa sa pagumpisa sa implementation. So dira na nga adlaw nga pwede na makagwa. Ini balita pa lang ni, wag kahulugan nga subong nga mga inuras pwede na, hindi anay ha. Ano nga mga lugar pwede lagawan sa sining mga kabataan 5 ka tuig pasaka? Park. Mga park na ton diri magka-aksyon kalabanan sirado man, di ba? Pero mayara aberto. Playground, outdoor tourism areas, biking kag hiking trails. Diri sa provincial capital Lagon, di ba may playground na, open man ang Lagon da, pero hindi ginanay da pwede kasunod ang mga kabataan. For jogging lang na da, kag exercise. Mag-amos na nga mando sa gobyerno nasyonal, pwede na, pero hulaton taanay ha. Ang petsa nga ipalayag sa gobyerno nasyonal kung saan pwede umbisahan ha. Pwede man sa mga outdoor non-contact sports. Pwede na mga kabataan makalagaw-lagaw para makasulo siding sila, maka-enjoy sila. Kag pwede man makakaon sa dining establishments. Pero, ari tandaan gid ninyo. Ang kabataan kung maglagaw sa masami, malls gid niya makakson ila sa luyag lagawan. Ang hambal sang gobyerno nasyonal, ang kabataan edad 15 anyos panubo. Tandaan ko diya, 15 anyos panubo. Hindi pagyapon pwede nga makasulod sa malls. Ibalo bintahan ay sa mga kabataan nga may dalagko nga lawas kag mataas ang kataason. Di ba mayara kabataan yang pulo palang ka tuig ang edad ya, taas na. Kung isa ka kasalaan mo nga tag 18 years old na. 15 anyos panubo ang kabataan, di pwede gyapon makasulod sa malls mga kaaksyon. Still continue to be off limits sa mga malls. Kaya mo ng balita, amat-amat lang, hinay-hinay lang. Takod sa ulihi, malabot gid naton ang ginahandom naton tanan. Ang ginahandom ta nga magbalik sa normal nga sitwasyon kag normal nga kahibtangan naton. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa ng isa ka balita nasyonal nga harito man ikablantayan ang gumuntang sa PDP laban. Oh my God! Gumuntang sa PDP laban. Nagainit, nagasingki, kag nagaindakal. Adlaw-adlaw mayara sa mga kilibot nga balita. Suya ay aboyanay isyo kag akusasyon. Nanong balita? Si way kitak balobla. Pag sinugata ay ni mga opisyal sang PDP laban basi ko naga diwalay pablaw. Man ka sinuya ay na mo. Ang balita mga kaaksyon nga ang PDP laban sa idalom ni Senador Manny Pacquiao expelled.
Nagsiling kita expelled ko sa mga Tagalog pa, pinatalsik. Sa aton si Ilonggo di, pinahalin. Sinong ginpahalin? Ang Vice Chairman. Vice Chairman ha? Taas nga posisyon. Panang Vice Chairman na mo si Energy Secretary Alfonso Cusi. Nagligad doon, di blay naman lang ni Cusi si Pacman nga. Una si Manny Pacquiao nagakusar sa Department of Energy. Nga mayara man sang para sa ginapatihan niya korupsyon. Hambal ni Cusi, research ka na ito. Una sa balita, una sa aksyon. Isubong ho, ginkakas ni Manny Pacquiao si Cusi sa PDP Laban. Dalahig pa ho, pati ang Deputy Secretary General nga si Melvin Matibag Kakasman. Ano ang rason bangod sa ginapatihan nga pagsupak nila sa ila sa nga bylaws kag konstitusyon? Yara sila sa pagsulundan da, ti sinupak ni ako si kag di Matibag hambal ni Pacquiao. Sila niya, supakon yari kay pahlinon ta ka mo. Tatlo nikbilog nila sa kusin, di lang si Matibag. Pati ang head or nagapamuno sa PDP Laban Membership Committee nga si Astra Naik. Kakasman sa ruling party. Una sa balita, una sa aksyon. Sa palayag sa PDP Laban Executive Director nga si Ron Monsayak, subong nga Friday afternoon, ginsiling niya nga si Pacquiao kag PDP Laban National Executive Committee nga mo ang highest administrative kag executive body sang partido. Amo ni ang nagpagwa sa mando. Nagasadya na ang hugada. Halamani, bato, hindi magpapierde. Sulong, hindi magatras. Ang balantayan, di ba, siyang balon naman ni Cusi lang nga ginimo siya ni pagbahalin Pacquiao sa partido. Kulang sa research. Ano ayan ang mahambal diri mga kaaksyon ni Presidente Duterte? Ano si Presidente Duterte mo ni pinakamataas ng opisyal sa PDP Laban? Hindi ayan, hambalan naman ni Duterte si Pacquiao. To, nanay ito ah. Lasing ko, yes! Wala tayong tanig kasadya ho. PDP Laban ho. Alas 5 Jazz Action Radio Philippines Standard Time. Sa oras ng alas 5 Jazz, Flash Report sa patrol. Bypass Operation. Ang bypass operation ay legal nga droga no duga pa in this month sa COVID-19. Bypass operations na naman sa patrol with Action Jan Diaz. Ason dyan sa report press kami. Action man ongoing diri karon ang inventory sa ginakasang bypass operations sa mga operatiba sa atong mga anti-illegal drug operative diri mismo sa Mesyalad sa Bacolod Action Mar diri sa area no isa ka lugar diri mismo sa Mesyalad sa Bacolod kay wala pa nila natapos diri mo ayo sila nga for now hindi na pagdeklarar ang lugar pero hindi ko magsara do mga apat na gid ka mga persona ho ang naaresto. Apat ni ka mga lalaki tanan ang natapos nila dito computeran paning ginagamit nila gali area nga consider instead na kabaligya balas ng illegal nga droga. May mga sachet na kitaan sa mga suspension subo nga na-recover diri sa bypass operations ring po na let's check ko pwede aton ma-mention ang place na no? Okay. Ari kami diri sa area sang Dalan San Juan Action Mar sakop sa barangay 3 Surad sa Bacolod. Ining bypass operation sang Special Operations Unit no sa atong mga otoridad at ang in cooperation coordination with Police Station number 2. Kay naman mga nilokpan ay padaling nga nabatian ang atong mga residente sa lugar. Magaling kiti may mogorob na mga warning shots no ang imo sa mga otoridad agad nga hindi makapalagay na apat ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation. Let's check further details. May angot silang bypass operation diri mismo sa area sang barangay 3 Surad sa Bacolod mga kaaksyon diri sa gihapon sa Action Radio Bacolod. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. So nasa sa Action sa Bacolod Action Radio.
Sa pagbalik sa patrol, hibaloon ta mga ka-aksyon, pila ang na-recover nga suspected illegal drugs kung may na-recover gaman sa raid sang ato sa mga otoridad ba o gay na gamit nila baligyaan sang illegal nga droga ang halampangan na computer. At isirbi lang guro nga front ay ang halampangan computer. Damo-damo by bus operation hagin patigayon ng ato sa mga otoridad. Sa pagkabalo ko mag-action, basta magsiling kita by bus operations, ang kalabanan nga madakpan di non-available, di bla sa pagpati ko ha. Pero nga damo bala sa nag-timbre sa aton. Nga ang ining mga kadakpan sa by bus operations, makapiyansa man, makagwa gyapon, pagwa nila mo mangyapon nila sa ginahimo. Amo na nga Why gid mayurag balik-balik lang ano buka nga plaka bla. Ining problema sa pagdugay sa illegal nga droga. Balik-balik lang no. Inang ginatawa pagid nga plea bargaining agreement bla. Isa man na mga ka-aksyon sa mga rason kun nga ang sadto nagladakpan na nagluwa. Balik magyapon sila sa illegal nga aktibidad. Pangitaan tani sang gobyerno ni sang pinakapag-on bla nga tikang bla. Akon madakpan patungan man sang mabulubug-at nga penalidad. Parang hindi niya magbalik na bawo. Amo lang nisla daw ang nagabalik-balik bligya sa illegal nga droga. Ang atos nga mga otoridad ya, tuman na sang mandos babaw. Tuman na sang ila sa obligasyon nga padakpon nila sila tanan. Pero ito, why nagkikita sa may narunduman, giba ni papaagi? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, magabalik karon ng ato sa ring patrol with action na John Diaz. Nagapadayon pa darang inventory. Kada isinon yung nagkaradakpanik kag ang rason nila ti mag-action ti way trabaho No, ara dasig kwarta na sa pagbaligyan na illegal nga droga mo. Sa mga nagabakal ng mga illegal nga droga ni saraman utok nyo. Mga utok siniguro nagkalapudpod na ni. No, nagkalapudpod na ni way na siguro ginagamit nila sa kung anong madangatan nila once nga mangin drug addicts la. Illegal drug addicts la. Alam ko di ka mamadakpatan sang mga otoridad kag babuhuan naman sang balang yun sa ningaulo na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kaya nga reports pa kanina mga ka-aksyon may ara naman nagapurma nga grupo. Matukod naman plano magbulos sa itong ginakabig number 1 bla nga drug lord. So ato si David Negraciab lang nga nasapan dito sa area sang Luzon. Alas 5:16 Action Radio Philippine Standard Time buta lang first bots. Sa kato sa mga commercials pero antes sa mga ka-aksyon. Dari kita aday sa bahin sang importante nga pahibalo naton sa inyo. Ang life extension Philippines mga ka-aksyon ginapabalo naton nga importante. Southhold Plus Gold. Ako gali si Maya. May cisco sa ovary. All right, dari kita sa pag-acknowledge sa monitor sa ato sa live stream.
Live stream na to, mga live streamers. Gabaritora. Okay, unahan na to si Alex R. Monteza. Rock on, party on, Alex Monteza. Okay. Kapod na sa programa from City of the South. Okay, araman si Ma'am Vanessa M. Mayo, si Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Okay, ko to si Ma'am Vanessa. Nakapost ang picture niya sa pagkasal niya. Sa Rochester, Minnesota. Si Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kaga sa familia Dialagdon, Rafaela sang Pandanon DSB, upod sa puwarsa sang ARB Community. Salamat. Novalamar, Mr. Milail Oligo, kag Big Boss Bea Jonathan. Fatima Salis, good afternoon. Aksumarlon, monitor lang kami. Salamat. God bless you. Okay. Christine Minyez, Villalobos. Maayong hapon Akson Mar, Paliog Tamyaw, sang happy 7th birthday kay Mayrin Amit Bayawa sang Barangay Pandanon, DSB, kag maayong hapon man sa taran-taran. Tamyo lang sila ni Papang Ju, Mamang Lolita, upod sila ni Ma'am Ginali, Ma'am Jane Dialagdon, kag Barangay Pandanon na DSB. Best wishes with a prayer. Thank you, gid sa liwat. Okay, sige. Si Homa Lumina, good afternoon, Homa Lumina. Good afternoon man, sila ni Mrs. Alvarez sa Barangay Tacob. Okay, nabasa ko ni Kida. The Roaring Lion of the East, Hambal ni Alex. Ma'am Lily King, Ma'am Jean Owesuster, kagabam at Bea Kim, Eriban, maraming salamat from EFC family. Abigota Benji Bantong, doon kaya man si Abigota Benji Bantong nakaboditor ba? Ara siya gahulat ko na uret. Basta na, okay, sige. Sa batch 93 sa Doña Luisa Medal National High School. Kinatamyaw lang naton kabodara. Suzette Alunan, good afternoon. Action Marlon, watching Hong Kong. Stay safe and God bless always. Si Suzette Alunan, gabaritor na, hello, hi. Tutok siluso, no kadugay man ba way sa kabaritor, bagulas ako. Mayong hapon na da, monitor na ko din dalawang kahoy. Balaw na ko ang tupad mo da, sa dalawang kahoy. Mabugnaw, kag naga bukhal. Ito to siloso. Sige, pangapita boss, dito kay Felisa, aga pa. Biko tapat na toto siloso. Si Milail Oligo, okay. Patamyaw, please, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa, halin kay Milail Oligo. Sige. Thank you. Monitor from the City of the South at KCC Kabangkalan, Catholic College, halin kay Alex Montesa. Si Tomas Bronyola, good afternoon, Mar. Monitor, Regent Pearl, Barangay Alihis, Bacolod City. Kompleto ako ganiya Bacolod City. May Barangay Alihis man dito sa may area sang Valladolid. Okay. Salamat gid, Tomas Bronyola. Thank you. Iban balikan taraban. Dugay-dugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19.
Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga codes. Afternoon edition. Pabalik sa ato sa ring pagpakalagan la 5:24 na Aksyon Radio Philippine Standard Time panyawan na backup. Radyo. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ta ang balita halin sa Bacolod City Hall mga ka-aksyon. Importante niya diri sa Bacolod, Bacolod nun, mayara kita task force disiplina. Muna sila na gintukod nga team agud to nga magpangasaway, mamantay sa mga violators sang health kag safety protocols. May arasang mando nga to sa nga gobyerno nasyonal mga ka-aksyon. National Interagency Task Force nga pwede na nga makagwa ang mga maedad. 5 katuig kabataan, 5 katuig panubo, pero di anay subongha kay mahulat pa guidelines ang task force disiplina diri sa Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Action Art, mayong hapon please Kevin. Muna ang siling ni Mr. Wilfredo Tabajo Linggo, siling nga mayo man ang sugid pero mas mayo din ang pulid. Nan. Nga inablang may kwan, may kopya na gintag, may instruction na din sa ila. Siling nga hindi pa ko ka-comment siya. Actually, nalipay nga instruction Marlon, at least may ginimo na ang naklaro bala na guidelines ng National IETF. Kay aminado, siya nga bisan beri sa Bacolod, daw task mo sila sa task force disiplina. Kay kanamo sila sang mga kabataan, hindi nga marabayan sa mga, hindi lang yan sa Marlon, beri sa mga publikong lugar, hindi sa mga ginikanan, kundi mga outdoor nga mga activities. Kaya bisan siya aminado, nga isa lalo nakasaway, isa lalo lang pangdako, mayara di kagapon siya nag-violate sa mga health protocols. Kaya ang guidelines siya dapat ang kabataan, hindi anay pagtumutan ng makatwa. Sunod din kay Wilfredo Tabajo Linggo, siniya ko lang ito na muna kung ano ang instruction sa city kay nag-partition nga di mayara manina saan ipagawa siya ng yung na diya kay executive order or na mga guidelines para at least pangimbasihan man sa ilas ng pagtrabaho. Kaya bisan siya minado, siya niya actually kanamo kami siya malabayan isa sa mga kapurusan. Dali ko ay specific na lang instruction kaya ano mga masa karon nga nagagawa yung wayang ginikanan o kung sa mga karsada na malabayan niya lang mo na pang dakpo na dalon sa the street.
is tumamudlay kag pati ang maginika na naman kung siya makunsakto sa ila pagkabagi man nga nila bit Action Marlon sa mga nagarinig yung general nga nagalibot di sila no kabudlay mo gini ipatuman o kung anong imuon mo kaya bisan kami sa disiplina isa sa amon nga concern. Yari ang parayaga ni Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Tabagolinggo. May pa kami kamaton sina kadamo gagulwa ang kabataan kadamo sa nagalibot. Kung may ara, di man at least magaitan ang mga enforcement unit o kung ang mga kapulisan pero sa amon may mga guide may i-guide kami sa layi kung ano ang pag-address sila sa subong sa pero sa amon sa task force disiplina ang makabutang lang yan sa amon yan magpagtupan sa health protocol mo wala man dagali mo butang ang mga kabataan kung ano namon mo dala na lang sa health protocol ang violasyon nila ito ang mula na pero ang pamangkot na binta sila italon ano ang klase nga ano kitang specific nga dalalaan sa ilan ano ang timuon sa ilan so mga palamaputanon lang nga kabutay tatod masabat kayo wala sang clear sila pala nga palisi para sa ilan mo. Dahil ang action ba, ilang desliya ko magkatagawa na gin man ako mo national ATF kaya na resolution, sila ito nila ang instruction coming from the LGU, di sa Bacolod, kung ano or specific na himuon nila sa mga minor, especially 5 years old, dati mabaw, na tumutan sa MGCQ kag DCQ, naging discussion mo man kayo na kung ano ang mga areas na pwede sila ma-allow. Dito na punta, kung ano in the coming days, kay nagda-contact kita sa pinakamasig officials, may ongoing management meeting, possibly isa ni isang ila na gina-istoryahan sa mga aksyon na Marlon. Balitaligan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon mo, aksyon at tayo, kung sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang D3ang National Government's Pandemic Task Force mga kaaksyon nagdesisyon nga ila na ginatugyan sa discretion sang local government units sa kon LGUs kung i-require kung obligahon gapon ang mga tao nga fully vaccinated na nga naga-travel nagabiyahe nga magpresentar sang negative COVID-19 test result. Amuning hambal sa nga Department of Health akong DOH subong nga Biyernes mga kaaksyon. Di ba? Kaya nagligad to may ginpagwa nga order man ang ato sa gobyerno sa mga fully vaccinated individuals. Ina nakaturok nakakompleto na bala bakuna kontra COVID-19 naka second dose na. Fully vaccinated ka na mga 2 weeks after nga nabakunahan ka sa ikaduwa nga dose, fully vaccinated, kanagaan ka sang vaccination card. Amo nang pamatuod, no, present mo na. Pamatuod nga naka fully vaccinated ka na. Nakapabaksin ka na, makaksyon kompleto na. Galing may mga LGUs, may mga banwa, syudad o kon probinsya. Kabisan fully vaccinated na, luyag dilayagapon mga kaaksyon, nga pagsunod sang biyahero, sang traveler sa ilang nga lugar, dapat magpresentar gadya sang negative RT-PCR test nga resulta. May arat naman ya LGU mga kaaksyon nga way na nagaobligar pareho sa Negros Occidental. Nagligad, ginahambal ni Provincial Administrator Attorney Reyfredo Diaz II nga mayara ba sobra na 50 gani ka mga persona mo, 50 ka mga tao, travelers, nga nakasulod na rin sa Negros Occidental, gawin niya require sang negative RT-PCR test nga resulta, kundi gingamit lang nilang vaccination card. Sulod na sila.
Amo ning hambal sang gobyerno nasyonal ho. Depende na sa diskresyon sang LGU mga kaaksyon. Ang hambal sa si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sunod nga adlaw ang Negros Occidental may i-implement na mag-action nga ginatawag QR codes online na. Lagi na sa online ang pag-detect or paghibalaw kung bala authentic o kung hindi inang vaccination card or certification nga nakapabakuna ka na kontra COVID-19. Kumplito na. Kay hindi malayo mga ka-action nga damo gapon tawo ang abilidaran ang posible nagatuon sa kung paano naman ipikion ining vaccination card niho. Napeke nila gani ang RT-PCR test negative test ang result. Ining vaccination card di malayo nga base kung sundon man sa iban man nga mga sindikato na. Kag ibaligya bla. Ang negative RT-PCR test result to baligya to dito sa Luzon ho. Tag 900 di makin mo yan. Yambal ni Atty. Diaz, isa na sa ngamon sa Digada Paligban kung paano ta masiguro nga ang inyang vaccination card. Tamatuod nga fully vaccinated na isa ka tawo, mapiho naton nga authentic nga hindi peke. Mo nang ginatunan ba subong sa ang provincial government kang isa dara sa pamaagi ang pag-implement ang set up sang ginatawag nga QR code. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:34 Action Radio Philippines Standard Time. Ang isyu angot sa PDP labante diri sa Negros Occidental or diri sa Bacolod City. Wagid man yasang gadublag pa butsyag bla kag nagapakilala nga opisyal gid sang PDP laban. Kaya diri makaaksyon ang mga tawo diri nga kilalaman nga malapit sa PDP laban. Nagalungo man. Pamalibad man sa paghatag mga kaaksyon sang ila sa ring reaksyon kay in short kung hindi hunta ila sa ring ginapakita nga giho or sabat sa para magkutanon nga kung anong ila sa ring reaksyon playing safe sila na hadlok ba sila nga mabutang sila sa tunga-tunga kung sa alang-alang mga kaaksyon. PDP labante ruling political party, partido sang administrasyon, isa hindi sang sa edisang tubig ko ginahambalan subong sa mga kapihan, kag subong nga hapon mga kaaksyon sa mga mahilig na mamantay sa pamulitika. Isa ni isang ila sa nga paghambalan daw. Ining ginapagwa mga kaaksyon nga mando order sang partido paagi sila nanday Senador Manny Pacquiao nga kakasun ining si Vice Chairman kasi Energy Secretary Alfonso Cose kag duha pa ka iban. Amo na siling naton balantayan diri mga kaaksyon. Ang balantayan diri kung bala ginakinahalan pa diri ang approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Asa sa ring ng desisyon ni Manny Pacquiao, sadya gini daw. Ano ay matabo kung hindi pagkaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte man may papel dari sa Duterte kay manti siya. Siya ang pinakamataas ka opisyal sang PDP laban. Tinagligad to sa meeting sa PDP laban, tiwagin man to nagkatambong sa Manny Pacquiao. Paano pagtambong ka to sa may Estados Unidos siya? Naghanas to siya sa isa rin nga talaga nga boxing sa sunod nga bulan. Tinagligad to si Cose, nagpresentar to sa resolusyon. Kay sa tubang mismo ni Presidente Duterte, resolusyon yad to mga kaaksyon nga duso sa kay Duterte nga magpapili bilang vice presidente sa mabot nga 2022 election. May mga expert to, political expert pa ganin nagasiling ops daw hindi na pwede.
nga magpapili si Duterte bilang Vice Presidente sa 2022 nga pinili ay puros man ni may mga punto ang ila sa nga mga ginapalayag mga ka-aksyon puros ni tanan mga maalam. Ay nagsaylo na sa papolitika kag away PDP laban ho ang balita daw sa pawan ng COVID-19. Alas 5:38 Santon Plus Herbal Capsule kamaanoy puno sa anti-inflammatory Manfred Marpa, isang Okay, sa mga nagdugang sa ato sa ring live stream sa monitor Tomas Boronyola. Salamat gid. Okay. Nagpadala sa si Alex Montesa sang Teenage Mutant Ninja Turtle. Nauong. Arama si Jocelyn Libon Dispoho, Axo Marlon. Good afternoon. Salamat kay Jocelyn. Thank you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Philippine Standard Time, las 5:45. Edition. Cleansing, nourishing, balancing. Sa bypass operation sa Barangay 3, Action John, please come in. Aksa naman, wala pa diri tapos kay pero tigid ka gamay-gamay daw buho ilaga ning ginasudlan sang na operatiba. Oy.
Sam kabilog ang nalakpan. Wow. Kaya ang sitwasyon diri sulod, nagatindog kami di kay hindi kami kamapungko ka, duwa na guro ka tao ang makuha mga espasyo kung lugar abi, no? Computer action dyan ang negosyo. Hindi, actually, sa computer shop, sa kilid, yung pagigil action mar, May alagyan nga gamay. May kita nga alagyan mo, magsunod ka, matakilid ka, hindi ka pangalihid ka bala. Tapos ang ulunhan, may aragay kwarto, isa kagamay nga kwarto, nga tututan siyam sa mga persona, diri sila dakpan sa nga Provincial Drug Enforcement Group, no? Special Operations Unit, sa nga itong otoridad, kagagit nga mapersa, sa station number 2. Hindi natin na-identify kung pila kabilog ang mga plastic sa safe ang illegal nga droga nga na-recover. Kaya hasta lang gid ko sa mga nagradakpan na kalabot action mara hindi kayo penetrate sa may area nga gina-conductan sa inventory. Kaya dali lang sa gutok-gutok na hindi ka nagtakasulod gid, no, sa area. Actually, ano naman may puno sang lubi. Tapos sa dalam sa puno sang lubi, gibutahan nila do gamay nga kwarto. Dito nilagin na drug den siya mo ang area gid. Drug den kinisakit isam gido sa mga persona ang nagprodakpan. Bate ko do may ari diri magulutod apat ka magulutod gid. So bali ang lugar na kung sino luyag nga magbakal kag mag-usar sang shabu, dira na lang sila sa hala ka singhot. Sabi na sila nang pwede na sila ka pawala lang. Ito simple lang ba lang hambal nila. Do wala drug den gito. Oo, nga halik ka sagwa, dohol simo, nakatsporto, diretso to, do mo nabi. Daw front lang son dyan ang harapangan computer glida. Oo, dumamo na may mga baligaan. Kung computer harapangan, usually action dyan, damo tao. Yes. Gahampang, kamera mga kuis action dyan, gasulod sa computeran, way gahampang, lantaw lang. Saga, usually, kung mo sina, hindi ka na siya maningalam, baka ba nga may hila, hindi ka himo. Kaya sa ibang hulog-hulog, kwarta mo. Lagi na hulog-hulog, dari nila, no? Subong, hope na ang gasig-gisigi dari ang ilang inventory. Kada mo, abi mo nibudlay, kung dumudamo, nagkalakpan, gudugay mo matapos ang inventory maka-action, no? Anyways, di karon na, update natin ka mo kung pila ang worth sang suspected sa bunga na recover sang atong maturidad sining virus operation sining mga hapon. Ang subject son dyan, anong participation sa subject? Ano tag-iya siya sang inang hayob-hayob? Or... yes. Siya dili ang nag-maintain sining hayob-hayob action man. Sama na tudlo nga ginabaklan nila sang illegal nga droga. So may shooting, di kami subungos ang pelikula kay particular mo sang taho. Amo dito bra, face mask gid. Distansya gid. Distansya gid, kaya delikado, no? Anong nag-operate ang sundang nga unit? Ni Provincial Drug Enforcement Group. Kag station number 2, no? Sang kini ka mga lalaki tanan ang ilan nadakpan sila kita mga hapon. I-check na to na ang pinaka-leading update. Why na witness nga opisyal sa barangay or opisyal sa purok? Wala pakabot. Patawag pa nila kay actually wala pa nabuksan mong, no? Wala pa nabuksan ang atong dope pouch kung saan na amo ni ang ginatod nila isa ka mga recoveries. Wala pa man na pang lantaw ang lugar kasi hambagan idiri ka mga operatiba. Sam lang ka mo tuod. Kaya nga mga operatiba, kung ka pang itapa doon, hindi kami pati sam lang ka mo diya. O pwede lang guro nila tipunon. Tanan pang tipunon nila, tanan din mo kaya kulang sa tiyempo kakabuday sa sitwasyon na wala nila na tipon action mahal. Dalan sang San Juan action dyan, kundi makabig na sang daw highway man dala sa San Juan. Di na siya nga porosyon sa baybay ako sa bukid? Sa bukid, Di ba sa tabok diri sang Santo Niño stop? Lapit lang siya sa dalan mismo sa gawa? Ay, nang kita sa dalan, di ba kinadalan, may baligyan sang gigabay. Sa likod ng sangke, nga sa kilit ng dalan, dali lang kita-action mahal. Along the highway, lang namang salakyan, ganyan mo diri ka standby, mga kapulisan, diri naka-standby. And yung mga residentes sa lugar, yung malapit rin nagpangusisa. Mali ko na din yung sitwasyon sa area. Dara na yung sa may ginakalkal ang kwan mo, dalan, di ba? Ay, di, layo na na. Layo na? Dahil lang kita may lapit sa Pure Gold, bra? Okay. Dito dampi, no? Doon lapit sa boundary ka barangay 2, action man, Okay. Ang diri sa Baybasan, barangay 3. Ang piyak kasi ni diri barangay 2, nagtabok mong Kagaykay na panawag nila. Na sa tabok lang diri sa may barangay 3 nga area, no? Anyways, amo na ang pinaka-update diri sining hapon, wala pa gid tapos yung inventory sa maturidad.
karon na sa namon sa kabugasan ng listening by bus operation. Sa tutanang ka-aksyon tandaan nga sa mga panahon ang COVID-19 nga balatian nato sa aksyon dyan diya. So nasusunod sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon dyan, la 5.53, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Muna isa dyan sa mong game 2 kay inasang National Basketball Association ng NBA Finals. 2-0, daog liwat ang Phoenix Suns. Championship game ina sa NBA. Sadya sila to kay damo-damo na taong venue. Now, dari sa Pilipinas mga ka-aksyon, kung may NBA, dari sa Pilipinas, mayara kita sang PBA. Dibla Philippine Basketball Association, PBA. San o ayhan mabalik ang hampang sa PBA. Naka-secure na ba ka-aksyon sang approval alin sa National Government's Pandemic Task Force. Pwede na makabalik hampang liwato ang PBA sa ilang saning 46th season sa July 16 na. Sa sunod nga Biyernes maka-aksyon, pwede na makabalik na umpisang hampang sa PBA dito sa Pasig City. Siling sang games sa Amusement Board kung gab nga chairman nga si Baham Metra. O galing kay hindi niya pareho sa mga sa home court dito sa bahin sa Estados Unidos sa NBA nga naga-inipingay na iya walas puno na gani iyang ilas ring home court. Ini pagbalik niya sang PBA ni kalaka gyapon tawo ni limitahan gyapon ni ang kanabuon sa mga luyag magalantaw mga ka-aksyon. Mag-adapt sila sa tinatawag nga closed circuit semi-bubble setup. Ang season mag-umpisa sa Inares Sports Arena mga ka-aksyon. Mayo man niya, at least dari sa Pilipinas mga ka-aksyon, kay bala mo mga PBA players mong napiaran kong iba nagdala kong ilasin nga lawas. Nga man pala katuig nga daano nga waay hampang. Yang iban tamaran na maghalaka practice basket, tamaran na mag-exercise. Iban lawas sila nagdalalako sila. Sila ko base magbalik dala hampang sa PBA bla niyo. Base maglayan ng hampang labla. Sila ko base kon ang sadto grabe magpa-shot sang 3-pointer. Base kon magkabos na tira ya. Sa balita. Alas 5.56, Aksyon Radio Philippine Standard Time. George Gargarciran, Araga Monitor. Chirek, Eric Rojo Asiado, mayong hapon Aksyon Marlon. Monitor ko din sa may Quezon City, Metro Manila. Iyog tamyaw sa mga taga-Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morisia. Salamat gid Aksyon Marlon. Thank you. Aksyon Reports after edition, magabalik buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Ederaboso. Tutok magaros Aksyon Firebang Lineup. Sa mga balita ay tamalabutan. With Aksyon Brian Morden, las 7, top 2 9. Ako naman, Aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!